Balitang Bayan, Numero 1. Aksyon! Balitang Bayan, Numero 1. Kagkaroon ang inyong news team. Sa mga pangulong dinalan sa mga balita lokal, lalaki nga ginserbihan sa search warrant nakuhaan sa mga armas lutang, bala kag granada. Driver sang motorsiklo patay matapos nabungguan sang patrol car sa San Carlos PNP. Sa balita national, voters registration ginpaisol sa Nobyembre tuig 2022. Mas sobra 9,000 ka mga barangay sa Pilipinas na pabilin nga apektados sang iligal nga droga. Maayong aga Bacolod, maayong aga Bilugabahin sa Western Visayas. Karon nga la Huwebes, Setyembre 29, 2022. Ang inyong news team, Aksyon, Eden Aboso. Aksyon Boy Duran. Ang mga balita lokal, pagkatapos lamang sa Ang balitang ito ay hatid sa inyo. Good morning na mga ka-aksyon. Happy Thursday. Good morning, Action Eden. Good morning, Action Boy. Kagsatan sa mga ka-aksyon. Happy Thursday. Yes. So, kag sa aton dira nga monitor sa Facebook, please like, follow, and share sa aton nga FB Live. No? Kag sa tanan dira nga mga drivers naton, good morning gid sa inyo. No? Sa mga vendors, sa mga merkado dira, maayong aga sa inyo. Kag sa aton nga mga miyembro sa Energy Funds Club. Kag sang OTTG, no? Yes. Ang aton nga Operation Tulong Task Group. Kumusta na kamo? Maayong aga dira sa inyo, no? Kag September 29 kita mga ka-aksyon, 87 days before Christmas. Kag duha na lang katulog, maskara naman, Action Oy! Eden. Happy Mascara. Alam mo na gani, Action Boys, ang ano na daw. Mga banderitas. Yes, damo na. Yeah. Sila sa isa ko kilala, lingkod ti magmaskara ano kanya malakalagaw kuya bisan di ko lisensya. Oo na. Niya malagaw ko bisan hindi ko lisensya Kaya kay mo kung ko. maglisensya ko hindi ko pag sugtan. 2 years direction boy mo. Yes, Wala so- nakakuan Mascara Festival. Ay, sidlaw man ang aton nga mga kaaksyon sa Mascara Festival, no? Na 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 oh na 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 eh. Amo na. Yes. It's time to smile again. Awa. Tan, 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 tan. Why na to yang? Tarararan dan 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 ragi na yung dararan dan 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 daran dan dan. Sa mag-street dance siguro. Ara na, no? Tinayang ang bago music na sa ano na iya. Abi ko mo Amo na. na sa official nga. Alangan nga, puro lang amo na sa Amo utod sa na, bilog nga. laban-laban amo na. Maimpon nga na iya. Gindula na to yang mga dararan dan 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 daran dan dan daran dan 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 dan. Pataya talaga eh. Kaya na pang impon-impon. Ako namian ko to ya, sa mo to ya. True. Oo, kado ka sa job lao, kado nami sa utan, ka sa saot ko na yung mga muto ya. Ah, Kasi saot? mo robot abot lang ko makasaot ko sumo. Basi makanta ka naman. Kamo ni Darren Espanto. Wow ah. Basi duet. Kamo duet. Sige. Good morning na sa aton dira nga naga-monitor sa Facebook kay Elvira Hilugo. Morning, ating Iriman. Oy, maayong aga. Good Teteng, may morning, klase Ting. teteng. Naka-uniform isa sa profile picture niya. Sa City School girl ko, no? School girls ya. Yes. Sa kay Karen Espileta, morning dira sa imo sa Barangay Maaw. Si Carl Kenneth Cañete sa Lihog Grit sa kay Jesse de Lugar sa Hacienda Lulubcon. Kag sa akon magulang nga si Laika May Cañete, teacher ni sa sang EB Magalona National High School. Morning sa inyo, ma'am. Good morning. Kay Ma'am Jocelyn Song Comedia, good morning. Alive naman ta sa FB kay nakapaload. Wow, sana all. Alive. Pero ang radyo ko no Basco Gid. Tani madakpan nyo ko de kay ari ko di sa sulod. Sige. Ate, pa balon lang tanamon nga tultulon lang dang halay na sang karaw. Sang lamayo. Kung hindi sa bulan sa mayo ya.
Ya, muta ko nagalamayo mo di hada ko Jocelyn. Hambalabamban action boy. Ano na? Hambalabamba. Hambalabamba. Martin Aliling, good morning man. O sige, standby na kita sa aton mga balita lokal. Aksyon! Balitang Bayan, numero 1. Action Radio Philippines Standard Time, las 6:08. Sa Italia na, sa ato nagapanguna nga mga balita lokal, ginaresto isa ka persona matapos ginserbihan sang search warrant sa Purok Marapara, Barangay Bata, Siyudad sa Bacolod, sang kagabi lamang Setyembre 28. Ang ginarestong kilala kay Ruel Amunin, 51 anyos ang edad, kag residente sa amuman nga lugar. Sunod kay Lieutenant Colonel Jofer Cabural, ang chief sang Intelligence Unit sa Bacolod City Police Office. Madamo na sang nabaton ng impormasyon ng kapulisan angot sa pangbag-obra sang armas lutang ni Amunin. Rason nga nag-apply sila sang search warrant. Nga ginaprobahan naman ni Judge Edgar Tupas sang RTC Branch 46. Dugang pa, si Amunin ang ginaligar miyembro sa nabungkag ng Villarete Robbery Group. Nakuha sa balay ni Amunin na isa ka hand grenade, isa ka toolbox nga may unod nga nagkalain-lain nga empty shells, isa ka toolbox nga may nagkalain-lain nga 38 caliber frames, duha ka kalibre 38 nga bala, tatlo ka bala sang 12 gauge shotgun, isa ka silencer kag isa ka KG9 caliber 38 nga bala, tatlo ka bala sang 12 gauge shotgun, isa ka KG9 nga armas lutang loaded sang 12 ka bala kag isa pa ka magazine nga may isa ka bala. Si Amunin ang magapakatuban sang kaso nga paglapas sa Republic Act 10591 kag karon preso naman sa custodial facility sa Police Station 3. Ginako ni Ruel Amunin sang Purok Marapara, Barangay Bata, Siyudad sa Bacolod nga nagakayo siya sa mga armas luthang apang ginpanginwala nga iyang iban nga mga recoveries kangay sang KG9 ka granada sa ginpatayan nga search warrant kahapon sang hapon. Sa exclusive interview kay Amunin, madugay na siya nga nagakayo sa mga airsoft guns kag live guns bangod wala man siya sang iban nga palangitan-an. Dugang pa kalabanan sa mga guba sa armas luthang amo mga spring kag handle kundi nagasukot siya sang minimum nga 300 pesos kada repair. Ginklaro man ni Amunin nga kilala sini ang mga nagapakayo sang pusil kag sigurado nga wala sa nagapakayo nga miyembro sa mga robbery ukon drug group. Ginaako man sini nga may pending warrant of arrest sa kaso nga RA 10591 sa tuig 2019 apang ginpanginwala nga miyembro man siya sa mga organized group diri sa syudad sang Bacolod. Patay naman ang driver sa motorsiklo matapos namungguan sang patrol car sang San Carlos City PNP sa National Highway nga sakop sang Hacienda Socorro sa Barangay Punao, Siyudad sang San Carlos. Sa launa ang takna sang kahapon sang hapon. Ang biktima gikilala kay Roy Valiente, 35 anyos, kag residente sa siyudad sa Escalante. Samtang ang driver naman sa patrol car ang kilala kay John Milken Nieves, 37 anyos, residente sa sitio Talave, Barangay Punao, kay isa ka job casual sa siyudad sang San Carlos. Sunod kay Police Lieutenant Colonel Jesus Mesahon Jr., ang hepe ng San Carlos City PNP, pabalik na kuntani sa police station ang ilang patrol car matapos magkatigawan sang roving sa nagluntad ang insidente. Nag-overtake ang patrol car sa motorsiklo ang ginamaneho ni Valiente. Apang naalang-alang inibangod sang sugata ang motorsiklo nga sunod kay Mesahon, madasig man ang pagpadalagan. Nag-apply sa preno si Nieves apang bangod nga madanlog ang dalan, imbes nga magpundo, nagbunggo ini sa motorsiklo ang ginamaneho ni Valiente. Giningagaw padala sa ospital si Valiente apang ini ang gibawian sang kabuhi bangod sang madalom nga pilas sa lawas. Preso karon sa custodial facilities ang San Carlos City PNP si Nieves para sa nagakaigo nga disposisyon. Patag naman ni Mesahon, si Nieves ang indesignar nga magmaneho sang patrol car sang kapulisan bangod nga wala pa ini formal nga ma-turnover sa PNP. Nagsungka sa kapulisan ang ginaligar miyembro sa CPP-NPA sa Barangay Lukutan, Siyudad sang Kamankalan sa tung Lunes. Ang nagsungka ginkilala kay Edgar Millares alias Ka Edgar, 58 anyos, kag residente man sa among lugar. Sunod kay Police Lieutenant Joel Garcia, Force Commander sa Regional Mobile Force Battalion 6, si Ka Edgar ang santo miyembro sa
Quad 1 Nissan Platoon sang Southwest Front sang Komiting Region Negros, Cebu, Bohol, Siquijor. Gin-surrender man ni ka Edgar A. Armas nga isa ka 12 GA homemade shotgun kag duha ka mga wala naglupok nga bala. Ginpahayag naman ni 303rd Infantry Brigade Commander Brigadier General Inocencio Pasaporte nga abansin ang katapos ang 302nd kag 303rd Infantry Brigade matapos naghuyang ang guerrilla front sa isla sang Negros kadungan sa pagsungka sa pila ka mga kadre. Lakip na din 3 ka mga high-ranking NPA officials sa Central Negros 1 kag Central Negros 2 sa New People's Army. Sunod kay Pasaporte, nagmadilago na ila operasyon pagi sa bulig sa mga pumuluyo, LGU, kay iban pa nga mga ahensya nga nagbulig pagi sa mga development projects sa mga kabukiran para sa ila farm to market road. Dugang pa ni Pasaporte, sa datos ng 303rd Infantry Brigade, nagdangat sa 23 ka mga enkwentro ang narecord nga nagresulta sa pagkapatay sa pila ka mga miyembro sa NPA kag pagka-recover sa iban pa nga mga high-powered firearms. Ginpahayag naman ni Pasaporte nga paagi sa intelligence report sang militar, naebaluan nga may pila naman ka mga kadre sang NPA gikan sa Cebu, Bohol kag iban pang lugar sa Region 7 ang ginapadala sa Negros para sa ila tour of duty. Sa iban pa nga balita lokal, may bago nga hepes ang kapulisan ng 4 ka mga local government units sa probinsya sang Negros Occidental epektibo sang Martes. Nagbulos bilang hepes ang Talisay City PNP si Police Lieutenant Colonel Senon Vargas. Si Vargas ang nagtalos kay Police Lieutenant Colonel Arthur Bayan nga karon ginsalo sa provincial headquarters sa Negros Occidental Police Provincial Office samtang naghulat sa iya sa iluhan nga pwesto sa Campo Crame para sa iya promotion nga mga full-fledged colonel. Samtang nagpungko bilang officer in charge sa Sipalay City PNP, si Police Major Brian Sagayadoro, kag nagbulos kay Police Lieutenant Colonel James Latayon Jr. Sunod kay Police Lieutenant Judices Catalogo, spokesperson sang NOCPO, natapos na ni Latayon ang 2 ka tuig nga termino bilang hepe sa Sipalay PNP, kag karon ginsaylo man sa provincial headquarters kay naghulat sang bago nga assignment. Sanday Vargas kag Sagayadoro ang parangagikan sa Police Regional Office 6, kag 2 sa 3 ka mga Police Commissioned Officers nga ginsaylo sa NOCPO sa nagligad nga semana. Dugang pa gindesignar bilang hepes ng Kamankalan City PNP si Police Lieutenant Colonel Alvimar Flores nga sadto hepes sang Provincial Intelligence Unit sang NOCPO. Ang bag-o nga hepes sa Inigaran PNP amo naman si Major Clifford Batadhay nga sadto na destino bilang Camp Commander sang NOCPO kag Chief Provincial General Services Unit. Ginpatagayon naman ang mandatory drug testing sa Negros Occidental Police Provincial Office sadtong September 27. Sunod kay Police Lieutenant Judices Catalogo, spokesperson sang NOCPO, 117 ka mga uniform kag non-uniform personnel ang ginpaidalom sa mandatory monthly drug testing nga kabahin sa programa sang Provincial Crime Laboratory. Regular nga napatigayon ang mandatory kag random drug testing sa NOCPO agon masiguro nga wala sang PNP personnel nga nagagamit sang illegal nga droga. Sang nakaligad nga bulan sa Agosto, 359 ka mga personnel sang PNP sa probinsya ang ginpaidaloman sa drug test. Sa 359, 207 dire ang mga pulis nga kabahin sang Station Drug Enforcement Teams ang kada police stations. Ginako naman ni Catalogo nga manugayan ang pagpagwa sa resulta bangod sa kanamuon sang trabaho sang Crime Laboratory, ilabi na nga sa nakaligad madamo sang dalagko a kaso ang ilang natutukan. Pahayag pa ni Catalogo ang police personnel nga magpositibo sa drug test ang ipaidalom sa investigasyon. Ayun so sir, may harap ito ng discommission. Muna discommission na ito sir, mandatory drug test conducted by our provincial investigation section. Bali ang mandatory nito sir, balitan sana naman nato ng mga personnel naman yung mag-undergo sir. Ang kabahin sa pahayag ni Lieutenant Judices Catalogo sang NOCPO. Nagpangaway naman sang bulig ang PNP sa mga opisyales sa barangay sa Banwa sang Moises Padilla gud matap na ang pagpanghalit sang mga rebelde. Sunod kay Police Major Jovito Bose, dako ang papel sa mga punong barangay sa pagpabilin sa seguridad sa ilang komunidad, wala labot sa security and preventive measures nga ginahimo sang kapulisan. Iniman ang panawagan ni Bose kasunod sa pagpatay sa isa ka active member sang CAFGU sa 62nd Infantry Battalion sa barangay Montilla sa amuman nga Banwa tinalikdan nga semana. Dugang pa ni Bose, dapat agresibong barangay official sa pag-edukar sa pumuluyo agud hindi na maintuan sang mga rebelde. Ginhold up sang 3 ka armado nga lalaki ang 3 man ka mga delivery personnel sa sigarilyo sa Sitio Buta, Barangay 8 sa Barangay Kaliling, Banwa sang Kawayan, pasado las 2 ang tagna sang hapon September 27. Ang mga biktima mo sa Jonathan Adulacion, 42 anyos ang Barangay Kabadyangan, siyudad sa Sipalay,
sa mga Christian Rasiana, 41 anyos ang barangay Ajo Adyong sa Sibulan, Negros Oriental, kag Arki Quizon, 38 anyos ang sitio sa Diapan, barangay Lumbangan, Mabinay, Negros Oriental. Si Adolasyon ang Territory Execution Representative sa JTI Philippines Incorporated. Si Rasiana naman ang sales driver, kag si Quizon ang tutorial sales representative. Sunod ang Police Major Jari Alan Risuma, ang hepe ng Kawayan City PNP, nagatransaksyon sa Buscado Store sa sitio Buta. Banwas ang kawayan ng 3 ka mga biktima sang nag-abot ang 3 ka mga suspitsado nga sakay sa isa ka motorsiklo. Ang 2 ka mga suspitsado nagpalapit sa 3 ka mga delivery personnel, nagtaya sang armas kag nagdeklarar sang hold up. Ginakuha sang mga hold-uppers ang masobra 15,000 pesos nga koleksyon sa mga biktima kag gilayon man nga nagpalagyo. Sa katapusan nga balita lokal, naglabot sa 102,000 pesos nga balor sa ginasuspetson Cebu ang nagkuha sa Police Station 6 sa bypass operation nga ilagin patigayan lasay 50 kagabi, Setyembre 28 sa Pro Cadena de Amor, Barangay 29, Syudad sa Bacolod. Ang nadagpan ginkilala kay Marciano Marchan, 51 anyos kag residente sang nasambit nga lugar. Nakuha kay Marchan ang siyam kahit sealed transparent plastic sachet sa ginasuspetson Cebu nga may kabugaton nga 15 gramos kag iban pa nga drug paraphernalias. Si Marchan ang priso karon sa custodial facilities ng Police Station number 6. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:18. Voters registration ginpaisol sa Nobyembre tuig 2022. Samtang masobra 9,000 ka mga barangay sa Pilipinas apektado gyapon sang illegal nga droga. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa magbalik sang Aksyon, Balitang Bayan Numero 1. Adra sa kay Melvin Peñafiel, maing agad ra sa imo Melvin. Sa kay Kagawad Imbong Jocampo, upod sila sa Palawan subong ni Kwan ni Kap Vito kag sang Barangay Council. Wow, sana all. Nakatugo na kami tuya kwan niya ng hupya. Papalawan lang yakon ka pa. Palawan nga ginatanok. Nagtugo na kami tupya ya. Ay, labang. Matugon ka man? Matik na. Hindi na kinanlan iyambal. Kaya karon no. Kaya parang lang bayad mo, kaya mabayad kita ya. Ay, kung iyambal, na karon nga, obligado. Obligado. Amo na nga, hindi ko maghambal. Ah. Ay, kung maghambal, kung mabayad, kung... Manaya ka do voluntary lang. Oo, on the part. nan. Sige. Amo na da siya. Miss Jinky Dialagdon, good morning man. Sige, abe. Si Maing aga ko no kay Mr. Arthur Jeff Villasor, Ma'am Vanessa Mayo, Document Mayo, belated happy 8th year wedding anniversary. Kaya wala ko sila nag-greet on air, no? Sir Noel Amar, Alma Aligon, and all ARBFC members, good morning man. Thank you so much sa 50 stars, Ma'am Jinky. Yes, thank you. Si Sir Melly Leoligo, nagapamati man. Sir Lorenzo Magsipok, good morning. Dira sa imo kag sa tanan nga taga City High. Kay Doy Arthur, may agaman. Good morning man kay Mama Lolit, kag Papa Joe Delagdon, sa Yaniyaya, Cherry and Karina Villaflor, Alden Jan Apil, Jen Delagdon, kag Family Delagdon dira sa DSB. Danilo Haleco sa Menlo Phase 2 Zone 10, Talisay City. Good morning. Dira sa imo, Sir Danilo. Ma'am Lilian Bermudez, good morning.
Greetings from Melbourne with Maria Rica Yulo Bailon. Ay, mga classmate ko, nagkikita na ito sila. Yeah. Sa diin? Sa Melbourne. Melbourne? Eh. Uy, hala. Sana all. Classmate na mo ni si Rica, man mo. Wow, BFF ko perfect. niya. Uy, perfect. Ma'am Homan Lomina, may aga. Luialda Senior, good morning, man. Tamiyaw niya ang ilang kagawad nga sa Villamonte nga si Tolitong Yulo. May aga. Marcy Rubina Sunyo, good morning, man. Jory Nepomuceno, Fernandez Eric, mayong aga. Dira sa inyo tanan. Billy Albay, may aga man. Bonifacio Palencia. Si Miss Yvonne Boucher, oy, watching. Thank you, Miss Yvonne. Kumusta ka na? Lucy Carmona, good morning man dira sa imo. Kag sa kay dali lang gida. Nag-send si Miss Jinky. Ma'am Vanessa Mayo and Dr. Matt Mayo. Good afternoon dira sa Minnesota, USA. Sa kay Press Dennis Richard Tiboroma, good morning. Susan Enrique. Wala gyapon kuno klase si Ating. Oo, gani. Tingala ko doon nasubuan sa kay. Base, hindi makita. Hindi makita iya nga the one. Wow, the one. Ay, yang nga totga. Yang nga totga. Totga. The one that got away. Yes. Totga. Sana all. The one that got away. True. Salamat kay Miss Yvonne sa 100 stars nga gin-send. Thank you very much, Thank Miss you so Yvonne. much, Ma'am Dira Yvonne. sa Germany. Morning man sa kay You Christ Gabriel. Sa kwan sa no sa DK Kapihan. Yes. Oy. Good morning. Kamusta ka mo da? Kumusta ka mo da kaysa nagapalangapi dira bla sa DK Kapihan? Good morning sa inyo, na? True. Sa kaya kapihan ni Chona dira sa may maaw galing kay wala da si sila kagawad imbong ay da sa mo. Kaya da sila pangapi mo. Sa Palawans. Sa to sa Palawan. Ato man taguro si Kap Ike ay. Oo. Torres. Ano upod man? Hindi kay kuan mo mga barangay nimo. Okay. Base, upod man sila. Base ato man taguro si Kap Ike siguro, Malay natin. mga kapitan guro da sa kag mga kagawad sa bago guro naglinakat man to guro sa Palawan. Ano ko na nang dinto yung gani ang iba ng mga kapitan kita ko man. Doon labanan sa Palawan. Palawan to nang batch siya mo. Batch Batch sa Palawan. Ang mga ang mga taga Bacolod diya sang 18 bala sila mo. Kita ko man sila sa Palawan man to gali sakto. Palawan to tanan. Dito lang po tanong namin is Palawan to dito gamitin na kapitan. Nami ito guro, dito man taguro ma-meeting ay. Upod kami din ni Kap Ike. Siling ko na nga upod na ni Kap Ike. Kap, mas morning na sa imo Kap Ike Torres, no? True. Mo isa pa takatuig ni Kap Ike kay kuan mo may extending election. True. Perfect. Sing san no pa ning kuya sa ako niya. Tul niya dayon ang eleksyon. Kalma bala. Hindi mo tayo. Kalma lang. Kay Jonathan, kay Joshua Villa, may aga dira. Good morning lang sa masuki niya kuno sa Zero Emission Center sa dalan Circumferential Road, Barangay Alihis. Gasigabong ang ila radyo. Ay, dira perfect. sa ano ganito? Sigabong Zero Emission Center. Standby na sa atong dugang nga mga balita. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Balitang Bayan, Numero 1. Aksyon Radio Philippines Standard Time, 6:26 sa detalye na sang mga balita nasyonal.
Ginanunsyo sa Commission on Elections nga ang voter registration patigayunon sa Nobyembre tuig 2022. Sa tion nga ma-finalize na ang pagpaisol sa barangay kag SK elections. Nagwa ang anunsyo sa COMELEC matapos pareho na nga naaprubahan sa third kag final reading sa duha ka panalgan sa Kongreso ang hagna nga nagapaisol sa barangay kag SK elections sa Disyembre 4 tuig 2023. Sunod kay COMELEC Chairman George Garcia, may 7.9 milyon ka individual ang magaparehistro para sa eleksyon, kalakip na mga butante nga may expired kag deactivated registrations. Sa record sa COMELEC, tubtob sa Hulyo 23, may kabilugan nga 2,936,979 ang bag-o nga nagparehistro. Ginpahayag sa Philippine Drug Enforcement Agency nga nagapabilin nga apektado sa illegal nga droga ang kabilugan nga 9,590 ka barangay sa Pilipinas. Sinugay PDEA Chief Wilkins Villanueva ang ahensya magatigana sang pondo para sa clearing sa tanan nga drug-affected barangays. Sa idalom sa National Expenditure Program para sa tuig 2023, ang PDEA may proposed budget nga masobra sa 3 bilyones pesos. Samtang ginpahayag ni Villanueva nga pila sa hangkat sa pagsolbar sa illegal nga droga sa pungsod, amo naga-evolve man nga modus operandi sa mga sindikato. Palayag pa ni Villanueva nga mga drugista wala na nagausar sang seaport sa pag-deliver sang droga, pangud ini maka-alerto sa otoridad. Nakombeskar sa composite teams ang Bureau of Customs sa Port of Clark kag Philippine Drug Enforcement Agency ang 1.14 kilos ang suspected shabu nga nagabalor sang 7.87 milyones pesos. Naaresto man ang duha ka persona sa siyudad sa Bacoor, Cavite kadungan sang control delivery operation. Ang droga na diskubre sa shipment nga indeklara nga nagaunod sang unsolicited gift baby toys for personal use nga nag-abot sa September 26 gikan sa Victoria, London. Tungod sinigin pa idalom sa physical examination ng shipment bago nagapakita ini sang makaduluda nga imahen sa X-ray. Nadiskubre ang duha ka bilog nga headdress, isa ka sulat kay isa ka yellow-green plastic bag nga nagaunod sa duha ka Star Wars Mandalorian na plus toy sa din ang kada item nagaunod sa 3 ka plastic nga nagaunod sa suspected shabu. Ginpaidalom sa field testing ang 3 ka plastic nga nagpositibo nga nagaunod sa illegal nga droga. Ginaimbestigahan sa Philippine National Police yan ay National Task Force to End Local Communist Armed Conflict spokesperson Lorraine Badoy. Ang naman sa Facebook post sini, batok sa pagbasura ni Manila Regional Trial Court Branch 19 Judge Marlo Magdoza Malagar sa petisyon nga ideklarar nga mga terorista ang Communist Party of the Philippines kag New People's Army. Ini ang ginpahayag ni Nueva Vizcaya Representative Luisa Loren Quaresma sa pagpadayon sa budget hearing para sa 251 bilyones pesos nga proposed budget sa Department of the Interior and Local Government para sa tuig 2023. Una na, ginkwestiyon ni Kabayan Party List Representative Raul Manuel ang post ni Badoy nga if I kill this judge and I do so out of my political belief, then please be lenient with me. Suno pa dire, nagpahayag man si Badoy sang plano nga pagtukod sa isa ka organisasyon nga magapalupok sa talatapan sa mga ginaligar korap nga West kag abyan sa mga terorista. Nagapati si Manuel nga dapat lamang arestuhan si Badoy bangod ginbutang sini sa katalagman ang kabuhi ni Malagar. Ginpahayag naman sa CHED nga ang kolehiyo kag universidad ang nagasunod sa separado nga guidelines sa DepEd sa pagsuspend sang klase sa tion sang bagyo. Sa statement, ginpahayag ni CHED Chair Prospero de Vera, ang higher education institution nagasunod sa Executive Order Number 66 Series of 2012 kag CHED Memorandum Order Number 15 Series of 2012 sa pagsuspend sang klase sa tion sang kalamidad. Sa idalom sang CMO Number 15, ang klase sa collegiate level lakip na sa graduate school automatic nga canceled o kon suspended kung ang lugar na paidalom sa Signal Number 3. Apang ang pulisa nagapahayag nga pwede man masuspend ang klase depende sa desisyon sang LGU o kung pamuno sang HEI kung may mga sirkumstansya kaangay sang pagbaha, naguba nga dalan kag iban pa. Ginhimo ni De Vera ang pagklaro matapos nga may mga pagsalangisag sa ginpapanawag nga guidelines and DepEd sa class suspension. Pinakauli nga mando sang DepEd, automatic nga wala sang klase sa mga lugar nga napaidalom sa Signal Number 1 to 5. Wala man sang klase kung ang lugar na napaidalom sa orange o kung red rainfall warnings. Ginapa fully utilized sa karon ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang mga airports nga nahamtang sa iban nga rehiyon. Sunod sa presidente nga sa karon nga ginkakas ang airport sa Manila kag wala pa nakaayo ang mga airport sa Bulacan kag Sangley. Kinahanglan nga magbukas sang regional airports. Dugang pa ni Marcos nga pila ka biyahe ang hindi na dapat maglabay pa sa Manila kag magdirekta na sa mga probinsya. Palayag pa ni Marcos nga isa ini ka mabakod nga indikasyon nga ang Pilipinas bukas para sa investments sang iban nga nasyon.
Samtang ginpanumdum sang Land Transportation Franchising and Regulatory Board ang tanang nga public utility vehicles nga may 5,000 pesos nga penalidad ang mga nagalapas sa standing passenger limit. Suno kay LTFRB Board Member Mercy Jane Paras Laines nga may gintalana na nga kadamuon sang tugutan nga makatindog sa kada PUVs. Sa Memorandum Circular Number 22-070, ang public utility bus kag modern public utility jeepney Class 2 ang tugutan nga may standing passengers apang sa pila ka kondisyon. Sa low entry, low floor PUVs, ginatugutan ang tubtob 15 ka standing passenger nga may one person apart para sa coach type PUV. Tubtob na pulo naman ka standing passengers nga may one person apart kag sa MPUGs Class 2, 5 lamang kapasaherong tugutan nga makatindog nga may one person apart. Suno kay Laines, mahimo pa nga bag-on sang LTFRB ang kasuguan depende sa development sang COVID-19 situation sa pungsod. Sa katapusan nga balita national, ginahatagan sa pagkilala ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang 5 ka mga rescuers nga napatay samtang nagapatiyan sa rescue operation sa panahon sa paglaslas ng Bagyo Carding sa Bulacan. Sa base sa Twitter post ng presidente, ginpahayag sini nga tuman siya nga nagakasubo sa pagkapatay sa 5 ka rescuers. Suno pa sa presidente tubtub buhi niya nga dumdumon ang kabaganihan sang 5 ka mga rescuers. Madumduman patay samtang nagapatiyan sa rescue operation sa paglaslas ng Bagyo Carding sa Bulacan ang mga rescuers nga sanday George Agustin, Troy Justin Agustin, Marby Bartolome, Narciso Calayag Jr. kag Gerson Resurrection. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:33. Good morning dira sa ato mga listeners sa Zero Emission Center. Kay Benji Bernardes, morning man. Kag happy wedding anniversary gali ha. Kay Ma'am Vanessa Mayo, kag Dr. Matt Mayo. Kay Yes. subong ni gali. sila kay September 28 sa ila. Subong pa lang mo. Ay, true. Kay Ma'am Luisa Luing Melos, good morning man. Kag kay Andrea Huelar. Mga ka-aksyon ninyong ginpamatiyan ang aton mga balita diri sa Aksyon, Balitang Bayan Numero 1. Standby na sa Aksyon Report, second portion. Upod ka-aksyon, Art Tayhopon. Ang inyo naman diri nga news team. Aksyon, Eden Aboso. Kag-aksyon, Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio.